is Alagad Radio 100.5 FM. Ang tingog sang hinuban. Huwag nailain pa. Lami aoy. Oh man, that tune was so dope. 100.5 FM. Get ready to feel the beats. It's about to get down. Listen up, baby. Ladies, let go of your man. You're listening to the ladies' favorite DJ. Bringing you the best in hip-hop and R&B. You're getting busy? Are you ready for something new and hot? This is 100.5 FM. Your Alagad Radio. Five. 100.5 FM. Huwag nailain pa. Lami aoy. Abyan, kamusta ka? Welcome sa aton nga palatuntunan ang Ilonggo Daily Light from God's Word Radio Broadcast. Naghalin pa diri sa Bahay City Fellowship Baptist Church, Bahay City, Negros Oriental. Ako si Pastor Ipaprasacar nga sa karon Pastor sining iglesia kag sa Dumaguete City Cornerstone Baptist Church. Ang aton pamalandungan karon amo ang nahanungod sining ginatawag nga incarnation. Ang pagsulod sa unod, dugo, kagatulan, sining second person of the Trinity. Ang pagsulod ni Ginoong Hesus sa unod o ang pag-angko niya sang tawhanon nga kinaiya, abyan, wala ini nagpauntat sa iya nga pagka-Diyos. Gin-explain ina ni Apostol Pablo sa Episo Kapitulo 2, versikulo 5 tubtob sa versikulo 10. Nagatudlo nga si Ginoong Hesus nagpaubos sa iyang kaugalingon. Wala nagkahulugan nga naguntat ang iyang nga pagka-Diyos. Wala lang niya gamita ang independente nga paggamit sang iya mga kinaiya o kon gahom subong nga Diyos sang pag-angkon niya sang pagkatao sa sining nga kalibutan. Karon ang 1 Kapitulo 1 versikulo 1 kag versikulo 14 and then ang versikulo 18 nagapahayag sining kamatuoran. Sa ginsuguran amo ang pulong kag ang pulong kaupod sa Dios kag ang pulong Diyos. 14. Kag ang pulong nanginunod kag nagpuyo sa tunga naton puno sang bugay kag kamatuoran. Nakita naton ang iya himaya nga iya sang bugtong nga anak sang amay. Sa versikulo 18 wala gid sing tawo nga nakakita sa Dios. Ang bugtong nga anak nga yara sa sabak sang amay, nagpahayag siya sa iya. Ang Diyos nga sa wala pa gintuga ang langit kag ang duta, nagaluntad na, naghatag sang iya bugtong anak, kag siya amo si Ginoong Hesus. Siling sa Balaan Kasulatan, sa ginsuguran amo ang pulong. Nagatudlo ini nanungod sang pre-existence of the Word, which means nga pre-before, sa wala pa nag-exist, nagluntad ang langit kag ang duta,
nag-exister na ining pulong kag aton mahibaluan kung sino ini ang pulong. Sa ikaduha nga bahin sang bersikulo 1 nagasiling, kag ang pulong kaupod sa Diyos. And the Word was with God. Nagatudlo ini sa aton nga distinct, lain gid man ining pulong kag ining Dios nga kon aton usisahon amo ini ang Amay. Lain ang personalidad sining pulong kag sining Dios sa ikaduha nga bahin sa bersikulo 1. Kag kanami kay tapos ining bersikulo 1 nga nagasiling, kag ang pulong Diyos. Ining pulong, ining logos, may kinaiya siya subong nga Diyos. Kung ano ang kinaiya sang Amay, ara man ini sa anak. Kung ang Diyos nga Amay, nakahibalo sang tanan nga mga butang, ining Diyos nga anak, ang second person, nakahibalo man sang tanan nga mga butang. Madamo kag mataas na nga mga explanation nga hindi igo ang aton panahon nanungod sa sini nga bagay nga ang mga kinaiya sang Amay ara man sa anak. Now tungod kay nagpaubos man ining pulong, siling sang Balaang Kasulatan, siling sa bersikulo 14, and the Word was made flesh, kag ang pulong nanginunod. Ining pulong nga siling sa bersikulo 1, Diyos, nahimo siya nga unod, nahimo siya nga tao. Ang kinaiya sang mga tao na angkon niya apart from sin, wala lang siya sang sala. Kung ang tao nagakaluya, si Ginoong Hesus subong nga nagpakatao, may kaluyahon. Kung ang tao ginauhaw, si Ginoong Hesus ginauhaw. Nagakagutman ang tao, si Hesus nagutman man. Ang tao nagatulog, si Ginoong Hesus nagatulog man. Kag ini nga mga bagay ginpahayag diri sa Gospels. Nagapadayon ang bersikulo 14 kag nagasiling, puno sang bugay kag kamatuoran. Ang kinaiya sang Amay subong nga gracious, ara man sa kay Ginoong Hesus siya gracious. Kung ang Amay kamatuoran, si Ginoong Hesus nagsiling siya amo ang kamatuoran. 1:14-6. Kung ang Amay may justice, ini si Ginoong Hesus just man siya nga persona. Ini nga mga butang kag bagay nagaluntad dira sa kabuhi ni Ginoong Hesukristo subong isa ka tawo. Kag siling ni Juan, nakita nato ng iya himaya. Ang himaya sang Dios nakita dira sa kay Ginoong Hesus. Isa sa mga paagi nga napahayag ang himaya ni Ginoong Hesus amo nga sang siya naghimo sang tubig nga bino sa 1 kapitulo 2. Kagang resulta sina amo nga ang iya mga gintutunan nagtuo kag nagsalig sa iya. Abyan si Mateo kag si Lucas nag-record sa mga isina nanungod sa pagbalhin, pag-transfigure sang itsura ag sang bayhon ni Ginoong Hesus dito sa bukid. Si Pedro, si Santiago, kag si Juan nakakita sang gin-unveil, ginpahayag ang iyang himaya sa Mateo kapitulo 17, bersikulo 8. Amo na nga si Juan nagsiling, kag nakita naton ang iya nga himaya, ang himaya nga iya sang bugtong nga anak sang Amay, monogenes, which means nga ini si Ginoong Hesus
bugtong nga anak sang Dios. Kag kun ano ang ara sa Dios nga amay, ara man ina sa Dios nga anak nga si Ginoong Hesus. Ang naka-unique, ang nahimo nga kamatuoran nga si Ginoong Hesus talagsaon amoy ni. Kay lain siya sa amay. Kaya nga may wala iya sang kinaiya subong nga tao. Si Ginoong Hesus may kinaiya siya sang Dios kag may kinaiya siya sang tao at the same time. Kag mamangkot ka siguro nga ining Dios nga anak nagpakatao. Nagpakatao si Abyan agud nga pinaagi sa iya makita naton ang hindi makita nga Dios. Versikulo 18. Wala gid sing tao nga nakakita sa Dios, ang bugto nga anak nga yara sa sabak sang amay nagpahayag o nagpakita siya sa iya. Siling ni Ginoong Hesus, ang nakakita sa akon nakakita sa amay. Ang nakakilala sa akon nakakilala sa amay. Ang nagapamati sa akon mga pulong nagapamati sa amay. Ang nakabaton sa akon nakabaton man sa amay. Ang pag-ampo aton ipatuhoy dito sa amay, pero sa ngalan sang anak ni Ginoong Hesukristo sa gahom sang balaan nga espiritu. Ang pagsikway sa anak amo ang pagsikway sa amay. Ang pagbaton sa anak amo ang pagbaton sa amay. Busabyan amoy ni. Kung hindi ka magtuo nga si Ginoong Hesus Dios, makaluluoy ka gid. Hindi ka makaangkon sang kaluwasan. Wala sang kabuhi para sa imo didto sa himaya. Busa, liwaton nimo na ang imo panguna-una. Kay amo ina ang bahin sang paginulsol. A change of mind concerning God, concerning the Son, concerning self, concerning sin, concerning the way of salvation. Liwaton nimo abyan. Maginulsol ka nga sa pila ka tuig sa madugay nga panahon hindi ka magpati magtuo nga si Ginoong Hesus Dios. Siling ni Ginoong Hesus, kung hindi ka mo magtuo nga ako amo siya, mangamatay ka mo sa inyo mga sala. If you will not believe that I am, you will die in your sins. Inang I am ngalan ina sang Dios dito sa Exodus Kapitulo 3, versikulo 13 kag 14. Hindi naton mahangpan inang I am nga ngalan sang Dios kung wala si Ginoong Hesus. Hindi bala? Siling ni Ginoong Hesus, I am the bread of life. Ang kabulusgan ara gali sa kay Ginoong Hesus. I am the light of the world. Ang ihibalo kag pagangop kaalam ara sa kay Ginoong Hesus. I am the door. Ang entrance padulong sa balaan nga presensya sang Dios ara sa kay Ginoong Hesus. I am the good shepherd. Hindi bala nga siling sa Psalm 23:1, the Lord is my shepherd, I shall not want. Karon si Ginoong Hesus, good shepherd, because He gave His life for the sheep. And then, nagsiling si Ginoong Hesus, I am the resurrection in the life. He who believes in me, though he were dead, yet shall he live. Ang pagkabanhaw, kag ang kabuhi, para dira sa kay I am. And then, sa 14 says, I am the way, the truth, and the life. No man comes to the Father but by me. Ang dalan, ang kamaturan, kag ang kabuhi, ara kay Ginoong Hesus. Kung gusto ikaw sang pagka mabinungahon, ara si Ginoong Hesus, I am the true vine, and my Father is the vine dresser.
Pito ka IAMs ni Ginoong Hesus nagpahayag dira sa John, the letter of John, nagatudlo sa aton nga initanan nga ginapangita naton nga ginakinahanglan naton sa kabuhi. Satisfaction, knowledge, wisdom, life, resurrection, way, destination, fruitfulness, initanan masapwan, makita dira sa kay Kristo Jesus. Damo ikaw abyan sa iya kay siya naaman andam sa pagbaton sa imo. Kung ikaw maginulsol sa imong mga sala kag magsalig sa iya, subong imo manluluwas. Diyos nga balahan, madamo gid nga salamat sa imo balahan nga pulong. Pagamayo ini sa mga tagipusoon sa mga nagapamati karon pinagi sa sining Facebook Live kag sa sining estasyonan sang radyo. Sa ngalan ni Ginoong Hesukristo. Amen. Okay, Nairel, salamat sa imo nga pag-replay sa sining segment karon. Kamusta sa mga kauturan nga nagatan-aw? Sister Sharon Guerra, Joy Julaso, Crystal Rain, dira sa kay Grace Martires Eleher, kag sa mga nagasunod sining aton programa Daily Light from God's Word Radio Broadcast.